Las 6:02, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalan o nakita sa balita lokal. Bakuna baylo bugas tanyag sa mga pumuluyo sang lokal nga gobyerno sang Toboso. Grupo sang mamumugon sa Western Visayas nagapanawagan nga malakip sa prioridad sa vaccination. Balita National, Japan magahatag sa 1 milyon ka doses ng AstraZeneca vaccine sa Pilipinas. Pilipinas, wala pa sa may na-detect na local cases ng COVID-19 Delta variant. Balita International, US President Biden ginpasigurong bulig sa mga biktima sa pagkarumpag sa building sa Miami. Sa sports balita, Milwaukee Bucks napatas ng serye sa 1-1 matapos pierdehon ang Hawks. Mayo nga ga Bacolod, may nga ga Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Hunyo 27, 2021. Ini naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Las 7, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal.
Nagtanyag sang bakuna baylo bugas ang lokal nga panguluhan sa banwa sang Toboso. Sa interview sa Aksyon firing line ginpag ni Toboso Mayor Richard Hauhoko nga ini nga inisyatibo ang may koordinasyon sa 79th Infantry Battalion sang Philippine Army kag lokal nga kapulisan sang banwa. Sulo kay Hauhoko nagbaton sang ting 5 ka kilo nga bugas ang mga nakakuha sang ila una nga dose sang bakuna batok sa COVID-19. Dugang pa ni Hauhoko nga maga-raffle ini agod mas maganyat ang madamo nga pumuluyo sa banwa nga magpabakuna. Palihag ni Hauhoko ginuna nila ang publiko ante sa mga empleyado sang banwa agod hindi mauyang ang willingness sang tao. Yes, actually gahapon in cooperation ni siya sa 79th IB atong kapulisan, ato ang asosasyon sa ato ang mga sabkabarangayan and sa DepEd para nga damo nga magbinuligay para nga kuan gid naton kung sa kuan mahaylo ta sila nga mapabakuna gid. Kabahin sa ang pagpahayag ni Toboso Mayor Richard Hauhoko. Ginaduso sa karon sang grupo sang mamumugon sa Western Visayas nga matagan sang prioridad sang gobyerno nasyonal ang vaccination sa matrabahante nga mong ginalantaw makabulig sa economic recovery nga napektuhan bangod sa COVID-19 pandemic. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni General Alliance of Workers Association upon gawa Secretary General Winnie Sancho naking-angot sa iya ang labor representative sa syudad sang Iloilo angot sa isyu sang kakulang sang bakuna para sa matrabahante. Rason nga nagsulat sila sa National IATF paagi sa Regional IATF. Inehemplo ni Sancho ang Boracay nga manubo sa 10% lamang sa mga workers ang bakunahan kag 20% lamang sa mga negosyo ang operational. Diri sa Negros Occidental may 1,444 ka negosyo ang nagsira kag sa syudad sang Iloilo may 725 ka negosyo ang nagsira bangod sa wala nakapatuman sang flexible working arrangement. Nagalaom si Sancho nga tamdon sa IATF ang ila pangabay para sa duga nga bakuna batok sa COVID-19. Well, tawgan ako sa labor representative man sa Iloilo bala I think si Ma'am Balgos, no? Na may effort sila sa Iloilo na ma-reach out sa IATF tungod sang reklamo man sang Iloilo abi nga kulang, no? Ang vaccines, no? And so because of that, we took the initiative together with the other labor groups na nang sulat kami sa IATF, no? Among others, na luyag man namon nga kung pwede, dugangan ang volume, no? Of vaccine. Kabahin sa ang pagpahayag ni gawa Secretary General Winnie Sancho. Ginapaabot ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, nga madugangan pa ang supply sang bakuna nga mabaton sang syudad sang Bacolod. Labi ng syudad ang nagapanguna sa NCR Plus 10 na ginakilala nga may pinakamadamong kaso sang COVID-19. Sulo kay Sorongon, kadamo na sang bakuna nga nagainabot kag amat-amat naman nga nagakooperar ang mga pumuluyo. Dugang pa ni Sorongon, ginapatuman nila ang paglibot sa komunidad sa tuyo nga mabakunahan ang mga pumuluyo nga mga bedridden. Ginpalayag man ni Sorongon nga na-check naman sa DOH kag iban pa nga natungdan niya ahensya ang ultra-low temperature freezer nga mahimo makastore sang 40,000 ka vaccines. Supposedly, wala pa advisory ang ato Department of Health. But yesterday, tungkol na bilong ang Bacolod City, actually number 1 kita sa plus 10, nag-expect kita nga ba anytime next week may maabot naman na bakuna nga location sa ato, no? Gina-verify sa karon ni Hinubaan Mayor Ernesto Estrao ang balita nga may positibo sa bagong variant ng COVID-19 sa Negros Oriental. Sulo kay Estrao, wala pa sang kumpirmasyon gikan sa Department of Health Negros Oriental apang wala inigin paulaan sa LGU. Labi na nga yara sila sa borders ng Negros Occidental kag Oriental. Dugang pa gina-monitor sa municipal health officers sini ang nagalapta nga balita nga may nagpositibo nga overseas Filipino workers sa syudad sang Tanhay. Gingklaro ni Estrao nga wala sila nagpasulod sa magikan sa Oriental kung wala sa kompleto nga dokumento, labi na ang negative results ng RT-PCR swab test result. Dugang pa kung pagpanugutan gidman, hatagan sila sang 72 oras nga makatiner sa Occidental.
to be verified pa kung sa kanila fake news but hindi naton pa take for granted din kaya very alarming ini siya. Kabayan sa magpahayag hinawaan ni Mayor Ernesto Estrao. Ginpangunahan ni Negros Occidental, Governor Eugenio Jose Lacson ang seremonyal sa pagtanom sa kawayan sa Malugo Watershed, siyudad sa Victoria sa nagligad nga adlaw. Kabahin man sini ang Provincial Management Office kag United States Agency for International Development. Safe Water Project may kang tanan sa Provincial Integrated Water Security Program. Ang programa may angot man sa Provincial Environment Month celebration. Agod mapabalo sa publiko kag mga stakeholders kung paano maamligan ang watershed kag kabukiran. Iyang makabulig man sa pagpasanyog sa industriya sang kawayan. Kag sa katapusan nga balita lokal, yara na sa advanced state of decomposition sang nasapuan sang otoridad ang patay nga lawas sang 17 anyos nga solterito matapos na lumos nagligad nga Huwebes, Hunyo 24 sa Purok Solidad, Barangay San Vicente, Banwa sang Binalbagan. Ang biktima ang ginkilala kay Alkin Ocop, presidente sang Purok Anahaw proper, Barangay Anahaw, Banwa sang Hinigaran. Sunod kay Police Major Fernando Sumblingo, ang hepe sang Binalbagan PNP, las 10:30 sang gabi pagi sa search and retrieval operation sa makatapos ang PCG, LDRRMO kasabanwa sang Binalbagan kag Hinigaran. Nakita sa mga otoridad nga nagalutaw na lamang sa suba ang bangkay sang biktima sa lugar nga kalumsan sini. Ginpahagman ni Sumblingo nga ginalikawan sa mga residente nga maligo sa among lugar bangod sa kadalumon sini kag mabaskog pang current sang tubig. Ang bangkay sang biktima ang nahaya karon sa Lespedes Funeral Services sa Banwa sang Binalbagan. Sa mga balita national, Japan magahatag sa 1 milyon ka doses ng AstraZeneca vaccine sa Pilipinas. Pilipinas, wala pa sa manidetect na local cases ng COVID-19 Delta variant. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday. How are you? Okay, so June 27, last Sunday of June. So next week, saan kayo ma-start ang July? Wait. Ang kalendar naman, bigatangla ako. Ang kalendar naman niya to sa babaw. Okay, so sige, next week July na mga ka-aksyon. Anyway, good morning sa tarang nga nagaupod sa akong subong nga aga. Kay Alex Montesa, but we miss you. I miss you too, guys. Have a blessed Sunday. Kagi nag-greet niya, of course, sila ni Ma'am Van, Doc Mayo, sang Rochester, Minnesota. Kay Mrs. Alvarez, sang Barangay Tangob. Kay Miss Jinky de Lagdon, sang Phoenix, Arizona. Kag sa Pamilya de Lagdon, Appeal sa Pandanon, DSB. Opo ng pwersa sang ARB community, madamog yun niya, salamat. Okay, and of course, Energy Fans Club. Kay Vicente Similiano, good morning man. Happy Sunday. At Tia Kim Eriman, maulano niya agad rasimo sa Mursha ka, no? Okay. Kay Miss Jinky Dialagdon, Blessed Sunday Action Dorel, kag kay Mr. Beboy Villasor sa tarang members ng Energy Fans Club, kag sa family niya dra sa may Pandanon, DSB. Kag sa tarang mga naga-monitor, stay safe everyone. Yes. Kay Juniver Batayola, good morning man. Martin Aliling, kay Humawan Castro, good morning. Marsky Herolio, maayong aga. Maninoy, Michael June P. Season, belated happy birthday sa iyakasin nga si Sandy Lu Palma, monitor from Purok Brotherhood Barangay Sumag. Thank you. Uy, ara ka na da sa Sumag. Welcome to Bacolod. Char. Welcome back. Kay Tatay Joe, Nanay Lolita, upod man kay Ma'am Jenny, kag Ma'am Jane Dialagdon sang Pandanon DSB from Alex Montesa. Mase Tofago, good morning man. Kay Louis Aldas Sr., good morning. Ilan ni Sir Noel Amar, good morning man. Sir Milili Oligo,
Kumparing Bia Jonathan, good morning. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kag 40th birthday subong sa iya bata nga si Henry Gamala Jr. Thanks a lot and keep safe always. God bless and more power, ARB. Yes! Happy birthday kay Henry Gamala Jr. from Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Okay. Christine Benyes Villalobos, good morning sa imo. Kay Gisette Magua de los Reyes, good morning man. Michael Joseph Hilado, good morning. Stay safe man. Jocelyn Libon Dispoho, maayong aga. Kay Imbong Giocampo, nagapamati sila subong. Salamat gid. Robert Roma, good morning man. Evelyn Nipomuceno, maayong aga gid. Kay Tres Nueve, good morning. Lito Dayap, Sang Punta Taytay, good morning. Kay, Kay Francisco Guangco, maayong aga. Helen Sareta, good morning. Yes, happy Sunday. Kag Sareta, family Kapaklan, Inayawan, Kawayan. Salamat watching from Bacolod City. Salamat, God bless. Okay na. Okay, so sige. Belated happy birthday lang sa bayaw ni Miss Jinky Dialagdon si JR Nagor yesterday. Jean Lagos, good morning man. Okay, so sige, standby for Balita National. Last size Editionwith Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Magahatag sa 1 milyon kadoses ang AstraZeneca vaccine kontra COVID-19 ang pungsod Japan sa Pilipinas. Wala labot sa Pilipinas, hatagan man sa Japan sang tig 1 milyon kadoses ang Thailand, Malaysia kag Indonesia. Hatagan naman sa Japan sa tig 2 milyon kadoses ang bakuna ang Taiwan kag Vietnam. May baluan nga ang paghatag sa Japan ang kabahin sa scheme sa COVAX na ginaengganyo ang mga pungsod nga magbuligay para masolusyonan ang 200 milyones kadoses nga shortfall. Una diri naghatag ang Japan sa $1 bilyon kag 30 milyones kadoses sa COVAX facility. Ginpayag sa eksperto gikan sa UP National Institute of Health o NIH nga wala pa sang na-detect na local cases ng COVID-19 Delta variant sa Pilipinas. Sa laging handa public briefing, ginpayag ng UP NIH Executive Director Eva Maria de la Paz ang 17 ka kasos ng Delta variant sa gin-report sa pungsod ang tanan foreign travelers. Sunod kay De La Paz, ang Delta variant sa coronavirus ang 60% nga mas makalalaton ikumpara sa Alpha variant nga 40% nga mas makalalaton sa regular nga variant sa COVID-19. Dugang pa ni De La Paz ang mga na-infect sa Delta variant ang nagabatsyag sa mas severe nga kondisyon sang virus. Ginlubong na alauna 43 ang hapon Sabado ang urns nga nagaunod sang abon ni Anay Presidente Benigno Aquino III duha ka adlaw sang anunsyo nga ini ang napatay bangod sa renal disease secondary to diabetes. Ang abo sang Anay Presidente ginlubong sa tupad sang ginlubngan man sang iya ginikanan ang ginakabig democracy icons nga si Anay Senator Benigno Aquino Jr. kag Anay Presidente Corazon Aquino. Ginpatokan naman ang kantang To Dream the Impossible Dream pagkatapos sang interment. Ginatipon sa karon sa Food and Drug Administration ng FDA ang datos sa mga fully vaccinated nga mga Pinoy nga nagpositibo sa gihapon sa COVID-19. Suro kay FDA Director Eric Domingo, kolektahon nila sining weekend ang data agod mapresentar masunod nga semana. Dugang pa ilang nakita nga may nagpositibo pa sa COVID-19 duha ka semana matapos mabakunahan apang mild symptoms lang kag wala nagaka-hospital. Nagligad nga semana kapin 350 ka mga health workers sa Indonesia ang nagpositibo sa COVID-19 sa piyak nga nabakunahan na sa Sinovac vaccine.
Las 6:22 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang mga detalye balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusunod. Sunday edition sa Aksyon! Las 6:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Giyan pa siguro ni US President Joe Biden nga ihatag ang tanan nga bulig sa mga biktima sa pagkarumpag sa building sa Surfside, Florida. Ginmandoan niya ang tanan nga mag-rescue workers nga mayara ang gobyerno nga para mapadasig ang pag-rescue sa nasambit nga lugar. Nakaistorya naman sang presidente si Florida Governor Ron DeSantis sa diin tanan nga bulig pinansyalang ihatag city. Ipadala man ang federal investigatory personnel para sa investigasyon nga kinahanglan. Ginpa siguro naman ni Governor DeSantis nga iya pasabton ang mga nagpabaya sa nasambit nga insidente. Madumduban nga kapin 50 ka mga tao ang nagkalamatay kag masobra 150 ang missing sa pagkarumpag sa 12-story nga condominium sa Miami. Kag sa naman nga sports, balita ginpierdes ang Milwaukee Bucks ang Atlanta Hawks sa Game 2 sa Eastern Conference Finals sa score nga 125-91. Humalin sa umpisa, wala naging paporma pa sang Bucks ang Hawks. Nanguna sa Bucks si Giannis at Antetokounmpo nga nag-score sang 25 puntos. Samtang si Drew Holiday ang nagbuligman sa iyanahimo nga 22 puntos. Samtang ang Game 3 ang patigayon na nasa Lunes sa teritoryo sang Hawks. Las 6:26 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karong adlaw Domingo, Hunyo 27, 2021. Happy birthday sa akon mapinilanggaon niya amay kag maalwan niya amay. Dominador Cabatu. So subong adlaw galing ato siya sa Davao. So happy birthday Papa. Okay, so good morning man sa nagaupod sa akong subong nga aga via radio and of course Facebook Live kay
Si Maj Adeklab, ano ni? Suli yung ngalan. Okay. Anyway, kay Collie Bidavid, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Mayo, good morning dra sa inyo sa Minnesota. Kay Miss Cory Vidaha, kay Rochelle Fulgencio, Susana, good morning man. John Vicente, Kia Alba, good morning man sa inyo. Okay, so stay safe and God bless us all mga ka-aksyon. Hindi naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.